Mga kapuso, Iloilo may pinakamadamong abulawan nga medalya nga nakuha sa bago lang natapos nga Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2025. Mga atleta sa riyon handa na para sa palarong pambansa 2025. Si John Sala nakatuto. Iloilo, magpangibabaw. Ini ang mantra sang delegasyon sang Iloilo sa nagsugod pa lang ang Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2025. Kaya sa pagtakop sang kompetisyon, Iloilo ang nakatipon sang pinakamadamong abulawan nga medalya sa di naglambot sa 227. Ginasundan sang Negros Occidental nga mayara sang 185 kag Aklan nga mayara sang 38 gold medals. Once again, we have proven that the delegation of Iloilo or the province of Iloilo is the powerhouse of Region 6 in terms of sports. Sa Para Games, kampyon ang Iloilo Province, samtang first runner-up naman ang Negros Occidental kag second runner-up ang Aklan. Sa elementary, nagpangibabaw naman ang Negros Occidental, ginasundan sang Iloilo kag pangatlong Antique. Kag sa secondary, Iloilo liwat ang nagpangibabaw, ikaduwang Negros Occidental kag third place naman ang Aklan. Nangin malinong kang matawhay nung pagkandak natin sa ating sining WVRAA, and we are happy that all of our preparations with that of the province of Antique, the schools division of Antique, and the Deputy Regional Office, nangin mapinungahon din siya. Handa naman ang Team Western Visayas nga magpangibabaw sa palarong pambansa 2025 sa Lawag, Ilocos Norte. Ginanunsyo man sang DepEd 6 nga syudad sang Pasig ang mag-host sang WVRAA Meet tuig 2026. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.